8. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Uds ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Wednesday, Merkules kita mga kaakson nga presentation. It's January 11, Enero 11 na kita tuig 2023. Rasig lang sa mga nadlaw mga kaakson. Orantes pa man ang tanan, ato na naibalikan ang ato naman nga kasaysayan sa aton today in history. Nakabalobla ka ba mga kaakson nga iniman nga adlaw sa itong 1979. In 1979, gininagurahan ang pinakaunang geothermal plant sa Tiwi, Albay. This is the first geothermal plant sa pungsod Pilipinas mga kaakson. Ang Tiwi amo ni ang ikatatlo sa pinakadako nga geothermal facility sa pungsod Pilipinas nga may 275 megawatts nga na-install nga generating capacity. Sumugod mga kaagson sang iya commercial operations sang 1979 tubtog December 2002 ang Tiwi kag makiling banahaw o kunang tawag diri makban nga geothermal operations ang may ginkombinar nga nagaproduce sila mga kaagson sang 88,500 ka gigawatt per hours o kung GWH. Amo ni sa mga kaagson ang unit no nga ginagamit ilabi na ko na puwersa kag ang energy nga pagwa sa isa ka power plant ang paghambalan. Over this 23-year period, it is estimated nga ang power nga na-generate mga kaakson from Tiwi kag ang iyadri nga subsidiary ang Makban mga kaakson o makining banahaw ang nakadisplay sang 152.6 million barrel sang oil. Bot silingon na nakasave gid, nakakinot gid ang pungsod sang ginabrabanta 3.21 billion US dollars kon foreign exchange ang ato naman nga paghambalan. Dako gid man ang bulig sa rituag naton nga geothermal power plant sa mo sining kaso mga kaakson. Accordingly, even before the energy crisis of the early 70s, ang sadto administrasyon nagimo na sa mga pamaagi agud ma-develop ang pinaka hapos kag ginakabig abi indigenous nga energy resources diri sa pungsod Pilipinas. Ang pinakatinutuyo sini agud masiguro mga kaakson nga manubuan bla kag tanto mo sinakadako ang aton nga dependence in terms of imported fossil fuels nga aton man mismo ginagamit. In 1967, recognizing the potential kag ang benepisyo sa geothermal development, ang Pilipinas, ilabi na ang Kongreso mga kaakson, ang nagpasar sang layi, amo ni Republic Act 5092 o kung ang ginatawag naton nga Geothermal Law or RA number 5092. Kung sa diin nakastipulate diri nga natural gases kag ang geothermal energy resources nga kalakip sa estado and enable the government to set aside or reserve lands pwede magamit mga kaakson bilang isa ka geothermal reservation. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Mayong hapon, ako naman ang inyong alagad sa Kanginan Aksyon, John Diaz. Aksyon John Diaz, balita na patas. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala.
Ngano ba ang mga bulabalita nga dapat ninyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalagad? Diri sa aton para tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa aton naman nga headline number 1. Mga sospetsado arestado. Arestado mga kaagsonan duha sa anong mga sospetsado sa likod sang krimen na nagluntad dra mismo sa area sang Barangay Robles sa bano naman sa Castellana kapon sang aga mga alas 10 mga kaagson kun sa riin ginhold up sining anom ka mga sospek ang isa ka salakyan nga Toyota Innova nga nagduag sang pula wala labot sila antes pa nila gindeklarar ang hold up pinarakan nila yung mga ka-armas lothang Radyo. Porte man nga mga utok sa mga kriminal nga ini, nangayaw pa sila halit-halit digtos banwa sa Castellana. Ang bala sa mga pulis nagapahimonong kag malinong ang amon area, dris banwa hinalitan nga sa mga tunto nila. Radyo. Then duha mga kaakson arestado. Amo nila tambal naton bala, na kung may madakpan nga isa, maurubos gini sila pagkilala mo. Mga kon mga kaakson ang isa sa mga suspect nagkantana. Amo ng Tagalog ang terminolohiya ilabi na kon na police ang aton blang nga paghambalan mga kaakson. Ting isa diri sa duha ka mga nadakpan nga mga suspect, ginparugid yan kung sino yung mga upod. Ako mo binilin yung duha. Nabilin niya gali ang duwa, hindi kay binilin, nabilin sila yung duwa, pag pinalagyo, hindi dakop sila. Kaya nadakpan sila, ang ba nila para patas sa panugid na ng ibang nga nagkarabilin. Which is beneficial to make sure nga masulba rin ang kaso mga kaakson. Makon mo nagkabulubiyahe, kalandray mo, dra ka ba nagalabay, damo dala na ganilabay sa mo sinang lugar, tapos gulpi na matabong amo sinang krimen, kag ginuwa lang sila sa kampo, matsagang yung duga dinalagan, may nagalagas, gulpi lang sila nagpaarak ng tam, deklarar ka hold up imo nga do so wala lang bala. Radyo. Sa iban pa naton nga mga balita lokal, ang kapulisan diri sa Station Number 6 sa Surad sa Bacolod padayon pa man ang investigasyon sa kaso nga pagpatay sa isa ka security guard gabi dira sa Barangay Takuleng. Nakon mo tuman otro man todo pinarakan ng kalutang binubuan gibla 23 ka mga basiyo. Radyo. 23 mga kaakson na inubos gid sining nga security guard. Kung ano ginang kaakig sa mga suspect diri security guard nga ini nga binalbalan ginila wala ginila gin na gaan tsansa nga makagulo ginhawa gagmay inubos ginila gurong bit-bit nila diring armas kag ang balang unod. Radyo. Walita naman gikan Bacolod City Government Center ang public hearing sa ginaduso nga pagdeklarar sa Mascara Festival bilang cultural property sa Bacolod. Oy patigayonon kuno buwas nga daw. Or more than sa musinitani no nga mga policies, what we're looking for the government of Bacolod City are concrete projects and programs. Okay ba ni mawamo sini because cultural identity ni among pero ang ginapahayo kag ginapangita subong sa Bacolod noon, and we do hope na be able to materialize or concretize in the near future is for the incumbent administration to build his own project or program. Alam lang nga igagin patukod not only those nga gina-continue but to make sure that he establish one concrete material or project or program that could be of course very visible, beneficial and advantageous man mismo sa local government sa Bacolod, no? Radyo. Sa iban pa naton nga mga balita lokal mga kaakson, may suspensyon sang klase diri sa probinsya sa Negros Occidental. Subong adlaw, may araman kanselasyon sa mga biyahe. Ilabi na mga kaakson ang pagwala sa pinaka mga advisories ang nagkalain-lain nga mga shipping lines. Actually, sining hapon, may ginapadala sa aton nga report diri nga certificate of cancellation. Subong adlaw, alin ko kay inalas 12 tubtob las 3:55 ang MB City of Masbate. Amoning bound Iloilo to Bacolod kay bangod mga kaagson sa malain nga panahon kag porte kuno kabaskog sang balod. Kay check man naton si Captain o Commander Jensen Benamin, ang spokesperson sa Philippine Coast Guard Western Visayas. Ibaloon tabing pinakalakat naman o kung ang pinakuling advisory labi na kon travel ang aton pagamalan kay damo sang gusto magbiyahe Radyo. Henry man sa probinsya sa Negros Occidental mga kaakson, ang probinsya nagdeklarar ang DRRMO no sang ginatawag naton nga do blue alert kay karabanan gid man basta mo sining panyempo nga do nagasige bundak ang ulan nga wala nagauntat mga kaakson, may mga deklarasyon ginangakaangay sina dira kay para masiguro Manila nga preparado ang halos tanan nga mga local government unit diri mismo sa probinsya sa Negros Occidental. May mga rain advisory man ang ginapagwa ang Negros Occidental Command Center mga kaakson.
May suspensyon ng isang trabaho kung di ka magsala diri sa may Kapitolyo Provincial. Permahan o kumpirmado na ini ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. That is for today, from 4 p.m. onwards on January 11 only, ha? Action Radio. Kaya basing ibang na magsiling pamanaugan sang mandom ang sila basi tubwas balaod. But actually hindi, no? Iulat-ulaton lang kung may mga update mga kaaksyon nga ipadala. Dito ganay sa sulad sang Sagayo, may mga pang-evacuate na. Check na rin karon be ang latest mga kaaksyon in terms of evacuation na pagamalan. We'll try to conduct PDMPD head Dr. Zefard Kailian para sa latest update mga kaaksyon kung nakatch ang panahon kag-advisory sa publiko bangod sining maulanon nga panyempo. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Sa ato naman nga mga balita nasyonal, ombudsman o si Sao na ang ginaligar himbunanay sang DA kag private sector angot sa pagbakal sang Bombay. Dugang ang mga opisyal sang puliso nagpasa sang ila courtesy resignation. Pagpalawig sa state of calamity tungkol sa COVID-19, wala ginapaboran ni Senate President Zubiri kay mismo si PBBM gambal nga, may pandemic pataw daw wala naman. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Maulanon nga hapon, Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangalagad. Ining Action Reports Afternoon Edition. Merkulis ito ang presentation. Today is January 11, 2022. Subong hapon liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko nga mga balita. Nga retipo naman sa aton mga Action Unit Reporters, aton Action Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulubalita. Sa kinaanda na ko naman ang inyong alagad sa kahinan. Aksyon John Diaz, tub-tub kita, lasais ang takna subong nga gabi. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time, das 4:51 na. Sa ato nga pagbalik mga kaagson, suguran ta na pagdulong sa inyo sa mga balita. Mga importante nga mga impormasyon dugay-dugay. Ipabatik naman sa inyo ang aton nga interview sa investigador sa Castellana PNP. Update kita sa nagluntad dito ba nga shooting incident dala robbery hold up sa La Castellana mga kaagson. Subong man ang update naton, kan interview naton ang isa sa mga suspect. Nagluad gid man sa ulihi. At least mayo yung La Castellana PNP, they're very much accommodating na binasa katapos ng media and on process gid, no? Interview man naton kay nato ko nakahinunaanon sa attorney Ernie Magaspar. Iyan nagre magulang ang isa sa mga biktimo. Pinatong pilason lang nga senior citizens o kung senior citizen mga kakson. Action Radio. Sige, Action Radio Philippine Standard Time na 4:52 na. Ang regular na pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3 ang may dako nga mabulig sa pagpaganagan sa pagtugas ang type 2 diabetes nga malatingan kag komplikasyon sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Sana, ano nang nauya ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, pwede surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli kasi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang kuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko mandala sa top. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible.
Kumusta na naman? Kumusta din ang aton mga ukod ng mga tagpalamati? Kumusta din ang aton mga suki sa kahanginan? Sa Sasantay, uno ka mga kabarangay diri sa Nakbanwa sa Bacolod. Sa Tanday, uno ka mga banwa kagsurad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka madara mga kagson? Kumusta man ang sitwasyon sa tagsa ka mga lugar sa liman nga mga tinion? Medyo maulanon gid man ang aton nga panyempo. Hindi lang kay medyo kay maulanon gid ang aton nga panahon diri sa probinsya sa Negros Occidental. I'd like to generalize mga kagson because I've been to the southern part of Negros Occidental just this morning until the afternoon, and grabe gid ang bunok sang ulan. Labi na dito sa 5th district going to 4th district mga kagson, pero ting bundak sang ulan. May mga portion pa nga zero visibility bla. Both sa nga di makita ang dalanon. Una malatong yan hinay-hinay lang gid sa dalanon mga kagson. Labi na kun maulano ng ato naman nga panyempo. But anyways, mga mensay bila kamo nga luyag ninyo ipadala lang sa ato naman nga text hotline. Ara dalawa 0963-7570-874. May naman may nag-text sa di sa ato, no? Sang iya nga pagpanamyaw. Suliton ko ato nga text hotline sa luyag dala magpadala sa mga mensahe 0963-7570-874. O kung hindi ka rin sa ato naman nga live streaming, i-search ulit na mga ka-aksyon www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Ara natin nga live streaming, no? Sa mga nag-inform lang sa aton sa mga informasyon regarding sa mga nagabaha ng area sa nga lugar, pwede ka mo mag-action ka padala sa mga lalagway kong pictures. Pinagi sa mga page. We'll be able to open that one and see, and please do provide us additional nga mga input sa kung ginagmay na mga informasyon para at least mo ma-verify or pwede na mo magamit mga ka-action ang inyo ipadala at is due courtesy man na sa nagatag-iya o kung nagapanag-iya sa mga photos, no? Hindi ka madala magkahuya. Sige. Ini na kita po yung pasang tiyempo kamuson abi nato ng pinakauling alakat sang panahon. Sitwasyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sining hapon. May mga suspensyon sang klase sa bilog ng Bacolod City for elementary and high school, and we do expect nga hindi tanto mo sila ka-traffic ang aton gidalanon. Pero let's see abi kung kamusta ang observation naman sang aton nga patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Action na Zil Minardo pod naton sa patrol. Action Zil, mayong hapon. Action John, good afternoon. Good afternoon. Magandang mga hapon. Oo. Katagmagid. Aba, gawdo ka pangita ka ba isang kunup-kupon mo? Sana Do ka ba lugi ko kung din ka mo halinaw? Oo, gani. Ginagad kami. Siling ko gidaw. Matay kami sa nanay. Kayo painit-init ka man sa GNG. Nagpainit-init ka mo sa GNG, lagi ka mo nang agad, no? Naltiada lang mo. Lagi ka mo nang agad nga duwa, no? Kagapon to lang kinastoryahan nga lain ang ikapi ni Papang, tapos nagbatsay ka mo galing nga duwa? Golpiyan ang leng. Wala golpiyan. Sige lang kayo, masuktanay kita. Masuktanay kita nga duwa. Sana Nakaigop ka mo galing sa mainit-init ka kape sa GNG Resto Bar, ha? Running native. Balamat ang masamot. Action John. Abaw, sampat-sampat gid si mo ba? Sana Gatas na wala kay po now. Kay Papanga mo galing sa Papanga, kabalo ka na anad na si Papanga gainom gatas mong. Sana Ay, kagina Sunzel, nabasahan ko yung mga messages at na ko sa Castellana. Nga gamba sa sakon nga siya na madrive sa patrol. Ano mabasa ko, ano naman kung sila Castellana, siya pa rin madrive sa patrol, ano mabalik kami ni? Wala mo isa ko mag-replya. Kaya kasi na ko sako na, kay kabunda kang ulan, nakatuna ko sila kasi pag-abot ko sa police station, nagpungko-pungko, open ko messenger. Us papanggaling ka chat gali gusto gini sa talit. Sa talit nagopodo ka gina. Yan kay do ginaluya yang nawas pindaan. Naluya lawas ya. Ani basta magluyang lawas section dyan. Oo, magluyang lawas ya, balantayan gina. O bantay gito ni basta magluya yang lawas. Isa da katandaan mo halong kagid. Sana Pati mga senyales na. Oo, halong kagid kay basta magluya ang pamatsag ni Papangya. Dako kini nga balantayan niya. Gani. Ilabi na nga dugay padalang 15. Sana Madayaw na daan ka na ba? Oh, gani. Dugay pa na. Gani na. Ay, kay day off ya boss. Day off yung litod boss, no? Oo, wibis. Tay wala, ano pang? Wala ka dyan, ha? Hindi na.
Ano kinang gusto ni Papangaw kay para bala mga ano taman sabi kay basi may luyag sa bala? Oo, hindi siya sa pagkaroon, sa pikondong yan. Sana all. Back to back. Nami guro ni. Action din namin ni guro balot sa SM ka anta guro portion Papanga kay duga sa ligbat agi sa subong yan do hindi nagit siya kapugong. Sana all. Line number 2, Paxon dyan. Ah? Ano? Line number 3, si Papanggal Oo, gani. Pwede ko nga anta guro lain nga communication set si Papang Miss ay. Kido hindi na gini mapungan si Papang do ba sa ligbat nagit si Papang. Sana all. Kasi makaya ka nag-reply ka gina. Ang ano gitsa sige na nga dason pa nga. Hindi na pa mga pangamuyuan. Naiblaw sa akin nga ako lang kami nakita ay iblaw gito sa akon. Sudlaw sa kamayo na egi ko nila na-reply ako tani mga pod sa iya. Gani sige lang pa nga. Damo pa man na dason ah. Damo pa na dason. Nansa pang yung storyline daan basta updanay sa patrol. Gani man. Anyway, Action Zil, kamusta sa mga pagdibot-libot man? Din sa action dyan, alin sang kagina, kagabi, kung gani daw, wala, gidyaga untat ang ulan. Ah. Subong, nagapanalit pisar nga, hinay na lang gid, pero ang tulo-tulo, sinisa nga kalangitan, sige, pasagtapon action dyan. Kasi subong, dari sa may dalan nakson, kung makitaan ta, no, heavy traffic, dari, ang going sini sa south, no, area action dyan, pero ini ang north is slow to moderate lang man ang kitaan. Halin dito sa may Ramos going na dre no sa may Mandalagan na Sunjan. Ang salakyan malaba ang pila. Okay. No? Yes, malaba action dyan. Sa bungapon, no? Kaya tigin suspended man ang klase. Ang iban sila nga mga estudyante makitaan ta ng medyo nagalagaw na kay tig bunok ng ginang ulan. Amo na ba lang ano? Luwa-luwa. Amo na ba Action Zil ang isa bala ka butang nga una damo mambal nga inulan na hindi mag-suspend ng klase pero tapos bala suspension sa klase kaya ito ganilagaw ang iban. Maganda ka lagi na. Doon kadamo sa tao nga grabe ang bunok ng ulan. Kaya manlagaw. Ilabi na gid ang mga college brasin dyan. Kasi iba nag-board lang man eh. So, boring magoro sa boarding house nila. Si lagaw-lagaw na sa mga malls. No, kagadri sa may Lacson, sa mga kalanaan sini. No, damo. Subong ang mga tao nga makita naton. Nga biskan ga ulan-ulan. Actually dyan, biskan gani sa pahigaron. Dari isang dala, no. Iban siniguro nga mga estudyante action dyan, wala pa nakapuli sila nga mga balay sini. O din, kaya kagina pa sang aga, pila niya ka mga banwa, no, kaga syudad man ang nagdeklara sa suspension of classes in action dyan. No, kaga bago na nga nakagwa ang mga salakyanan sa gina, normal ang aton, diri nga mga area sa may syudad sa Macolon, especially ini ang Daranakson. Pero subong nga hapon, kung makita nato nung heavy traffic na diri sa may Daranakson going sa may Mandalagan action dyan. Botse rin ang damo na ginang salakyan nagaginuwa amo sini oras. Labi na kung ano nagkanay-kanay na gid man ato wala na masyado ga ulan Action Zil. Kalit na action dyan no? Subong na budabo ka. Hindi na kita mo na grabe, no? Ang tupa sinisang ulan. Pero si kung tanawa naton, wala ang kalangitan dito sa may sur nga bahay. Ako na sa may northern na portion action dyan. Pero grabe, siguro ang bunok sa norte na bahin sa gid sila action dyan. Nakagkasubong man sa south, dawa mo kay kung tanawa mo sa layo, daw gaas ko, wala action dyan ang langit, ne? No, so posible nang tutong man dito ang ulan sa iban pa nga bahin sinisang north action dyan. May nag-text ako no estudyante giniguro ay ang balya ako yan nagdiretso lang ko puli kay pag-suspend. Wow, good boy good boy. Kantahan na rin sa good boy. Good boy. Good boy. Ang bait mo naman. Sana all. Anyway, Action Zil, kinakadlaw talaga para ma-light up bala kay imperte ka galom sang kalangitan nga daan. So bungo, iban ka problema. Kaya ti mahuol ginang imo nga laktan, imo lagawan, do problema, do kagid kay galain sa tiyempo. Basta do hindi ba dayon imo lagaw bala sang iban, no? Anyway, time for us to take a good rest, no? Nami tulog kung medyo bulubog na ang panahon eh. Basta hindi ka na mapurok-urok tulog, kaya basta kibot ka, galutaw ka na. Labi sa mga malaman nakit sa baybay o sa mga sapa na mga suba selection dyan.
Nawag na ang balantayan. Ang ulan daan halina sa nga kagabi na daw na naguntat sa subong mo doon nagpanalithe. Gana namin sa tulong kung bala kay ganito o galuta-luta ng mga gamit mo kag ikaw man ang lumaw katrace ni. Gani. Hindi kayo ni makatatsyag. Amo gani. Sa ko na mo minantik ka nga tulog wala siya dyan. Oo. Mayaman kay ang mga rescue team diri sa may syudad sa Bacolod action dyan na nag-alerto man diri sila makita ang mga ambulance kag ang police visibility. Malang ni kano due to heavy rainfall ko no. Please be safe sa mga nagadala sa salakyan kag motorsiklo. Nag-text sa Simo? Abi ko nag-text sa subong Simong DRMC. Gina lang nag-remind sa nakano orange rainfall na talikod na sa may nag-accidental. Pero wala pag iba nagsunzil, mga area, ginabaha ba? Wala action dyan, tigina. Sa nga aga pa lang niya, mga 9 a.m. Galing kay Tido slope, sinibalang area, sa may Puente Villa, action dyan, going to Tacoling. Na may ara, dara isa ka, puro ka daw ginabaha, kagina. Kaya daw natagaan, na naman action dyan ha, wala mang kanabol sa tuhod, gen. Na daw pusog-pusogan ng goro, kagina. Kaya hindi makadiretso ang tubig na kay medyo dulhugon tapos sa matakla naman gamay do slope sini ang area kung aton nga tan-awon action dyan. So far diri sa aton nga paglibot wala man gid sang ginbaha na mga area sa may syudad sang Bacolod kay hindi man gid sila nga tudo-tudo gid action dyan. Nakagalawig mabundak mahanginay naman bundak naman luwat na daw binabayi naman ang ulan. Gani, no? Sana pa na maglaki ang ulan. Sana. Ay, lucky. Sige. Kaya mga agad gani sa action dyan, nakang makitaan ta, iwat ang pasero, kung hindi man nakadamo ang pasero nga makitaan ta nga nagasakay sa mga jeep na nagabiyahe sa action dyan. But so far, sa action dyan, no, pisar nga maulan, no, himatawhay man niya ang syudad sa Bacolod, no, lapas lang nga mga dalagkuan doon yung insidente ang nagluntad sa aton nga pag-obserba diri kapag checkya. Observation report nga gikan sa patrol din sa Sige, okay na to. Okay na action na hena. Action Reports, Afternoon Edition. At the end of the report, nautod ang linya ng Action Zil. But it's already okay mga ka-Action. Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:11 na. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Back to back dala. Kay Action Papang Nixon Tahom. Ako na mga ka-Action sa gihapon nagkapabilin. Magulog-ulo mo ng aton nga kalangitan. Diri sa Bacolod City and for sure sa bilog nga probinsya. Sa atong pagbalik abi, i-check naton ang head sang PDMPD o kung sino da karon nga available base ara man lang ang PDMPD pero check naton si Doc Kailian sa pinaka-latest nga weather advisory and subong man mga ka-Action base may mga suspension reports or orders na an advisory from the LGU that they have received. Action Radio Philippine Standard Time na 5:12 na mga ka-Action. Mabagday pa ang Action Reports Afternoon Edition. Pagkatapos gid lamang sini. Champion Superpower with X10 technology. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride
seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ihatag sang ni God. Alas 5:16 na. Mula tonto na lang sa aksyon na yan. Anyway, good afternoon dira kay Papang Dennis Richard Tiboruma. Maayong hapon kay Ma'am Joanne Mill. Naga-monitor gido sa ito naman nga pagpangalagad. Sining hapon mga kaaksyon. Ara sila kuno sa Victorina Heights. Ma'am Leone Bangiles Lamson. Hello Sir John. Good afternoon. Thank you, Gid. May komento man si Ma'am regarding tuba sa manang kaladakpan. Ang mga tamad ng hanap buhay ko no. Ikulong habang buhay dahil may dahil may pinatay pa sila. Wala man magiging patay man, may mga injured pero ara subong ginabulong sa ospital. According kay sa interview natin kay Attorney Ernie, ang isa ara sa ICU, the other one was confined. May nga pa naman dara kay ng May, pilaasin ng May, Pilayo Bacornay, good afternoon. Sir Alex Montesa, may hapon man dara si mga pag-monitor. Ala sila kuno sining hapon no, nag-monitor pinagi sa FB Live sa may barangay Binikwil, bukala galibot man niya gali si Sir Alex Montesa no. Kadamo sa mga area ang ginakantuan ni Sir Alex Montesa, ligat adlaw sa monitor di siya bali ato sa kuno sa Alangilan, subong ara naman sa may Binikwil. Ay perte ang Rizal Balsimo, may hapon Sir John, thank you gid sa imo naman nga pag-monitor. Ma'am Leonie Bangiles Lamson, good afternoon as well. Si ako pan George de la Cruz, may hapon. Kita ko sa live siyempre. Sige mga kaakson, antes ba ng aton nga resource person, i-check na ng Aksyon ang report ni Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center para diretso kita. No, dugay-dugay or din si Aksyon Nung i-check na lang guro nung si Sir Benamin, nag-okay na sa sakon. I-check na lang si Sir Benamin. Sige mga kaakson para matulong kita sa inyo sa travel advisory, i-check na lang anay ang Philippine Coast Guard kung ang update sa dito mga kaakson. Kay may nabato kita nga report kay na for travel advisories for Bacolod Iloilo, pero i-confirm tanibi kung tutuod yun mga ka-aksyon. Siguro ang maka-confirm sa nidiri ang Philippine Coast Guard. Medyo hinaabing signal kay na ni Captain Benamin sa Philippine Coast Guard, ilang spokesperson.
basi ang response ni basi subag o lagi ni nakasulod. Pero we'll check this one, no? Kung ano na ang update diri kung travel advisory ng aton paghambalan. Damo nagahulat damo may plano magbiyahe. Damo nagahulat mga kaakson sang update regarding sini. Like kaina, may mga advisories from San Carlos, na-report naman Aksyon Nelson Pateño, ang advisory dito sa sudad sa San Carlos, mga kaakson, no? I-update na lang kung may ara na report si Sir Benamin regarding sa sining mga kaakson, no? Travel advisory. Anyway, walang kay damo sa nag-update sa tun perme. Okay na sa, no? Sige. Ara sa piyak ng linya si Commander Johnson Benamin, ang spokesperson sa Philippine Coast Guard Western Visayas. Mga ila kita kung may mga travel advisories sa sinubong nga pinaka-latest mga kaakson. Sir, welcome liwat rin sa Action Radio. Sir, sa Action John Diaz sa Action Radio. Action dyan, may ngapon si Imo kag sa tanan niya tagpalamati sa imo programa. Yes sir, thank you Ginoo sa timely watcher. Mga ayok kami tanis sir, may mga update kita in terms of travel advisory. Kaya namin gin padala ka sir nga iyan ka Montenegro. Pero how about the others pagid sir? May mga update sir? As for the moment, mo lang na ang naghatag sa aton sang certificate of cancellation ang light ferry to sa San Carlos going to Toledo, and ang Montenegro na MV Masbate Iloilo to Bacolod. Okay. So the rest, no, ang sea travel is ongoing. Wala sang cancellations. And in relation to the weather subong naton, wala man ta storm warning signal. So meaning ang movement of vessel during heavy weather na policy sa Coast Guard hindi pa siya nag-apply. It is because na wala pa sang storm warning signal. Kumbaga daw kung wala gale warning sir, wala sang automatic SOP nga gina-implement dayon. Yes sir, because the policy of the Philippine Coast Guard when it comes to the sea travel depends sa weather bulletin, no, storm warning signal if ever may ara na ta ginatawag na bagyo. So Okay. subong wala man ta sang bagyo, so niya low pressure area. So meaning ang aton niya policy still in effect na on yung travel ng Okay. Sir, for both ni siya sir sa mga fast craft kag sa mga roll-on roll-off vessels sir, no? Sige ang biyahe. Yes sir, sige ang biyahe sa aton niya Roro, Iloilo Dumangas, no? Kag ang the rest, no, sa AOR naton ang Katiklan to Batangas, ang Roas to Masbate, Roas to Batangas. So Cebu to San Carlos to Cebu, except lang siyang light ferry, ang Escalante to Cebu, ang Sagay to Cebu. So those mga ports na rin sa aton subong aside sa duwa nga ding na mention ko, the rest continue ang ilabiyahe. Sir, based sa maritime monitoring sa PCG, lagko gid man balod sir. Kaya damo ka reporting do heavy waves gid ko no? Sa aton nga monitoring man, no, sa the rest ng aton nga Coast Guard stations, may considerable nya lagko magitang balod, and sometimes mga unexpected na may gulping na tinatawag naton nya pugada, no? Gulpi sa magmadlos tapos malinaw man. So those are the things na characteristics sa kamihan considering na may low pressure kita. Oo. Ti advisable panigyapon sir sa mga gagmay bilang nga mga mananagat nga kung may paano pa sila nga magpalawod, are they still allowed, and would you advise nga pwede lang gyapon, or it would be safe or better if for the meantime wala to na magkana ang lakad sa panahon? Sir, ang recommendation gid sa aton nya Philippine Coast Guard is to take extra precautionary measures. No, as much as possible, pinagbawalan naton sila nga magpangisda, but balaan mo naman kung hindi makapalawod ang aton sa mga kasimanwa para panguha isda, wala man sila may makaon. Sabagay, oo. So ang recommendation yun sa Coast Guard, ipagpaiway tani anay ang pagpalawod sa magagmay nga masyan, kay para ma-prevent ang niya aksidente doon sa dagat o magkaroon ng problema sa
sa Lawod. Oo. Pero so far, sir, wala pa man sa mga maritime related incident kayong tanan sining LPA except to kahapon sa may Sipalay. O kaluyan no sa as of now, ang aton monitoring wala kita sang may na monitor na maritime accidents na involving casualty. So if ever may ara man tada nga search and rescue vessel naka-standby in case na magkaroon sang search and rescue sa dagat. Okay. I don't know if you could give us an update, sir. Ato lang sa Sipalay, sir, may latest sa kamo to investigation at nalumos nga scuba diver? Yes, ang ginaobra subong sa aton niya Philippine Coast Guard niya gather kita sang reliable information ang mga dive computers nga ginampa-recall to. As of now, we have different stories, no? Kasi wala kita to a real story what happened under the water. But then again, ang aton niya Philippine Coast Guard mag-continue gid sang pag-imbestiga and then siguro mag-devise together with our DRM and aton yung mga resource owners sa scuba diving to improve ang safety measures with regards to the recreational diving because scuba diving is a very safe sport sometimes if you will not follow rules you will not declare your medical history. Sometimes may mga pre-existing balatian and that's not advisable na do sang scuba diving. Those are the things na dapat i-consider. So, para hindi man maduka ng aton yung mga kasimanwa na mag-engage scuba diving because it's a very safe sports and you will inclined to nature, especially sa marine environment. But unfortunately, may isa ka accident. We'll try to dig deeper kung ano gid ang natabo and then wala tayo kabalo kung ano ang mga circumstances kay ang isa sa story nalipukan ang victim. And then sang nalipok siya, in-rescue siya, ginadapatan CPR. But then again, na-declare sa death on arrival sa hospital. Okay. Considering man na ang victim naton is members of Philippine Life Saving Society and a certified rescue diver. So those are the things na gina-consider and then we will see kung ano pagit ang pwede natin mag-gather ng information. But for now, we rely on the story and the accounts of the dive guide, local dive guide, and of course ang iyang dive buddy. Sige. Sir, Benjamin, thank you gid sa information kag sa time nga gin-share mo diri sa Action Radio Bacolod, sir. Thank you gid. Thank you and mayong hapon sa inyo. Yes, sir. Action Reports, Afternoon Edition. Nabatihan mga kaakson si Captain Jensen Benamin, ang spokesperson sa Coast Guard Western Visayas. Action Radio Philippine Standard Time na 5:28, magabalik pa ang Action Report sa Afternoon Edition. Magkatapos gid lamang sini. This portion is Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na, pabalik diri sa Action Reports Afternoon Edition. Kabalo naman kita maka-aksyon nga diri sa probinsya sa Negros Occidental. Parayon sa gyapon ng pagbunok sang ulan. Pero check tabi, naka-blue alert status na gidman o kung gipapaydalom na gidman sa blue alert level ang Negros. Ang report nga ton nga nabaton. Joining us ini sa aton nga pagpangalagad is the head of the Provincial Disaster Management Program Division, si Dr. Zephard Kailian. Doc, good afternoon sa Action John Diaz, Action Radio. Yes, Action dyan, no? Mayong hapon pala, 5:30. Gani. Oo, may hapon sa tanan, kaya dulom-dulom. Gani. May hapon sa tanan, tagplamati sa imong programa, Action dyan. Oo. Doc, kamusta, Doc? Kamusta ang aton nga latest nga weather bulletin? And gin paidalom na gidman sa blue alert level ang province. And what does it mean, Doc? Yes, ang aton nga PDRMC Chairman, Governor Eugenio Jose V. Lacson, no? Ang PDRMC Chairman, nag-instruct sa aton nga sang aga no nga ipaidalom or ihaytan ang aton nga alert. So from white alert monitoring to blue alert na preparedness phase na kita. In blue alert status sa aton nga emergency operation center diri sa command center sa aton sa Panaad, and then also instructing and advising all EOC no sang tanan nga mga LGUs and the Dream Council nga ipaidalom ang tanan nga mga emergency operation center sa blue alert, wherein ang aton mga may nakita na sa aton mga DRM responders no, ang iban aton nga mga national offices nga ari naman diri naka-report na no, ang aton PNP, ang aton nga Coast Guard, ang aton nga Philippine Army sa aton nga command center para sa blue alert status ang aton province no. And then ang aton nga mga DRM offices no, ginamonitor naman natin sa mga reports coming from the different areas of Negros Occidental, no. And kagina no, may 27 LGUs nga naga declare sa suspension of classes due to the inclement weather,
or ang aton nga pag continuous rain. So muni action dyan, no, ginabantayan ginaton ang continuous nga pag ano sang ulan, no, pagka pag sigi sang aton nga ulan kay tungod nga syempre ang may ara pa kita sang low pressure area. Kag ang aton weather forecast pa alas 4 kagina ginhatag sang pag-asa, alas 3 no kagina sang hapon nakita ang low pressure. Kagina estimate ini sa available data nga yara sa 475 kilometers east of Surigao City, Surigao City, Surigao del Norte 9.5 degrees north, 129.8 degrees east. Kagang shear line nag-apekto gyapon sa aton sa Southern Luzon ug sa Visayas. So Western Visayas including Negros Occidental and Bacolod City will makaagom sa cloudy skies, no, and with scattered rain showers and thunderstorms. Ini siya sa LPA kag shear line naton. Meron kita moderate to strong winds coming from the northeast to the north, no, maga-prevail sa aton isla kag may moderate to rough coastal waters kita. So kagina mo to ang aton nga amoy ng aton nga latest, no, nga weather bulletin. And then also nagnubo na kita no kagina orange alert, rainfall alert kita subong yara kita sa yellow warning or monitoring phase ang community monitoring, no, sa aton nga rainfall alert, no. So ang 27 kagina nga mga LGUs, no, nag-suspend sa klase ang Ibi Magalona, ang Silay, ang Pontevedra, ang Isabela, La Carlota, Escalante, Pinalbagan, Sagay, Valladolid, Don Salvador, Benedicto, Murcia, Himamaylan, Manapla, Hinigaran, Kawayan, San Enrique, Moises Padilla, San Carlos, Castillana, Calatrava, Bago, Pulupandan, Ilog, Victorias, Cadiz, Candoning, kag ang Talisay. Okay. So kagina, no, ging cancel man ang atong mga trips, no, sa Port of San Carlos. Ini siya halin, no, sa information coming from San Carlos DRRMO. So subong, no, may ara kita sang sang mga landslide incidents kagina nga na monitor, no, ang aton nga sagay, no, sa may sa may diversion road pero in clearing operation na to siya. And then also sa Talisay may isa kita to sa landslide man nga sa San Fernando, but nakuha na successfully nakuha ang iyong bata no nga na may injuries man to kaga ipadala na sa CHO sang Talisay, no. And isa ka pamilya ang naapektuhan, nga may 8 ka individual, ang ilang balay totally damaged kini. So ara na naman sa naka-respondihan dito sa aton nga DRMO Talisay. So amo na, no, ang may mga flooding incidents kita but hulat pa nato, no, ang mga official report sa Bago kag sa Sagay, no, mga flooding incidents ginhatag pa lang nila pat wala pa sang official reports. Ang official report sa flooding incidents naton ara sa Cadiz nga nag-apekto sa barangay Daga, no, barangay Sabahog, Hacienda Parao, no, ang barangay Kinampaan, Hacienda Lagasan, ang barangay Luna, Villa Luisa, ang barangay Burgos, Hacienda Filomena. So may ari sila gin report nga 61 families kag 212 individuals, no, sa Hacienda Faraon, no, kag may temporary evacuation center sa Faraon Daycare Center. Okay. So amo ini ang subong ang update na coming from na DRM offices province-wide. So both siningon yes. Both siningon Doc, so far ang ma-evacuees ang Cadiz palanggid. Niara naman ang like among Bago, kaya hulat na lang kami sa ilang reports. Itong wala pa sila si Trep, no, kag ang aton nga ang aton nga sagay kagina, hulat pa man kami sa situational report, no, para mabalaan namon ang details kay wala pa kami detalye sa ilagin na sa Almon nga may mga flooding incident. Oo, pero Doc, when until we could expect nga magsige ni ang pag-inulan, Doc? Okay. So ang expectation naton samtang ara ang aton nga LPA, no, intermittent ang rain, no, sa iban nga mga bahin sa atong probinsya may ara light rains, may ara sa iban naman nga bahin like sa north may ara sa moderate to heavy or light to moderate and then at times heavy, no. So lain-lain ang ang distribution sa rain distribution sa aton probinsya, but then again tanang mga LGUs are advised to heighten the alert as instructed by our Governor Bong Lacson, no. Okay. Ang mga waterways, gidok do amo gini isa sa mabalantayan eh. Yes, so
ginamonitor mo naman ang mga waterways, ga-advise mo kami sa mga LGUs, especially ang mga dalagko ng mga waterways nato, no, river system, no. May lang kaya nga aton nga high tide, buwas pa, no, sa aga kag hindi karon sa gabi, no. So pero again, hindi kita dapat magululagmat kita, especially sa low-lying areas naton, kag sa mga flood-prone areas naton. So pwede gid gyapon kag posible man ang mag-occur sang landslides kag sang mga flash flood. Oo. At least no, amo na ang advantage sa siguro Doc sa province like sa inyo bisa PDRMM kay PDMPD kay di may ara na kamo di ba Doc ang upland to lang do SOP nga gin-implement prior pa sini? Yes, prior sini nanghatag ang atong governor, no, sang upland tag-ulan, no. It is an operational protocol sa tanan ng mga LGUs on what to do during sang mga LPA sang mga shear line, no, nga events, no. So na pirmahan GOB and then also disseminate sa tanang mga LGUs and may ara to siya step by step ng mga information regarding sa ila preparedness kag step by step information regarding also sa pag evacuation, especially nga may ara pa kita sa pandemic, may COVID pa kita, no. So may ara kita dito mga instructions and protocols nga dapat i-implement sa mga LGUs, no, sa province of Negros Occidental. Lastly Doc, anong imong advice no sa aton nga listening public labi na sila nga maulanon nga panahon? Yes, so ang advice again, reminders from the Governor Bong Lacson. Number 1 is to pray for the safety of the province, especially sa subong sisiging ulan. Let us pray nga maging safety ang tanan. Next is to prepare, no? Prepare yourself, prepare your family, and prepare your community sa paghanda sa pagbaha or sa mga eventualities, and be proactive in your preparedness. Ang ginihambal ni Gob, no, nga proactive kita, hindi na kita maghulat nga maigo pa kita sa risk, no. Being proactive, no, kung may dapat wala preemptive evacuation, preemptive evacuation na kita. Kung makita natin nga ara kita sa mga danger zones, no, nga mga flooded areas or mga areas nga ginabaha, no. So muna, no, ang reminders, pray, prepare, and be proactive, as our PDMC Chair, Governor Bong Lacson, is always telling us. Sige. Doc Elian, thank you gid sa mo time and sa advisory nga gin-share pinagi diri sa Action Radio Bacolod, sir. Yes, sir. Salamat gid kag maayong hapon sa tanan tagpalamati sang Action Radio. Thank you so much, Doc. Action Reports, Afternoon Edition. Dr. Zeffard Kailian, ang head sang Provincial Disaster Management Program Division sa pinakalatest nga weather advisory. Subong man ang mga report nga nabaton sang PDMPD. May mga evacuees na in Bago City. We have also in Sagay and even in Cadiz City, mga kaakson. Hundreds of individuals are moving out of their respective homes. Bagod man sa mga pagbaha nga nagluntad diri sa may probinsya, bagod man sa barang nga pagbunog sang ulan, mga kaakson. We do not know until such time kung saan ni magwa ang LPA ini, but according diri sa PDMPD, tugtubing LPD may LPA lauman ang pag-ulan sa probinsya. Ang balitang ang inyong batihan ginadulong sa inyo sang D3 Bayo. Amo na importante, mga kaakson. Magabalik back to reports afternoon edition. Pagkatapos gid lamang sa ni. Champion superpower na ora siya. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work Afternoon Edition. Yari ang pinakabago pero pinaka-epektibong herbal food supplement capsule ang Evergreen. Halin kay 835, Nabayakson John, good PM, nagulaw-hulaw na di ang ulan, no? Sa area Subong Sangkadi, sa Balidjo Good afternoon dira, halong permi ha. Halin naman kay 197, Action John, good PM, tamyaw ko kay Jennifer Tamises. Ang nagatamya ko no Yolanda Pasamante sang Bago City from 0197. Thank you again sa pag-monitor ha. Action Radio, good evening. Hindi may low pressure area lang. Kaya namangkot sa mga kakson kung may bagyo, madlo sangin kuno sige ulan. Alin kagabi hasta Subong diri sa may Cadiz City. Si Sir Porferio Caniete 8310 ano siya? May LPA kita no? And according dira may ginabantayan kita sir nga medyo hindi maayo nga lakat sang panahon. Alin kay 187 Gapon, good PM matamyaw kuno tanan nga mga Marites, Marisol kag Tolits sa Barangay Caridad sa Surad Sambago, especially kay Lingling Rukis kag company. Thank you again, no? Kay Sir Mirili Oligo, nag-text man pinagis aton nga text hotline. Good afternoon dira sa imo, sir, no? Dili naman kita sa Piaco kay damo kita nga daan sang utang na naman ni karon, no? May hapon dira kay Ma'am kay Sir J.A.S. de la Cruz, naga-monitor sila kuno sa may Purok Kape sa DSB. Bo damo ginagaro kape sa amo na Purok ay, no? Ma'am Leonie Bangeles Lamson, good afternoon dira sa imo, no? Ma'am Leonisa Albanbuena, good afternoon man, ga-monitor sila kuno
sign on to sign off sa Barangay 35 sa si Pirok MG. Sa Purok Magilog yun. Okay, sa Barangay 35. Good afternoon dala sa inyo tanan sa mga taga Barangay 35. Si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. Mayang hapon man. Araman si Sir Eddie Lausa. Pwede na si Nanay sa Beloga Monitor sa Victoria City. Si Ma'am Jonalyn Decrepito. Good PM. Agabaha ko no sumong digto sa ila sa may Barangay Ayungon sa Banuasang Valladolid. Tamaya lang ko no si RR Joy, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilla, kag si Otek Amilanan. Araman si Ma'am Nida Beliote Olarte. Good afternoon dira. Ma'am Georgia Galgasiran. Happy rainy afternoon. Amo na sa Diyas Adlam na amo na Action Zil, Ma'am Ana. Ma'am Lumina, good afternoon. Yes. Good afternoon dira sa inyo tanan. Araman si Ma'am Jean Hisolgon, naga-monitor sa ating pagpangalagad. Si Ma'am Diding Haloamianto is also monitoring. Araman no si Ma'am Aimee Crisostomo Marquez. Wala na nga hapon Action John. Watching ko no sa La Carlota. Alay ko na kay na sa nakalabay ko na sa La Carlota kay na. Tudogid man to ng ulan. Sir Doy Arthur, good afternoon. Ray Flores Baryoga. Sir, may hapon dira sir ha. Nang-enjoy sila kuno kay na sa na mo ni Action Zil. Thank you. Sir Utay Benedicto, yung tamyaw sa pumuluyo sang Barasbas, Barasbarasan, sa Manlukahok. Upod ko na sa Kapitan Libre, naga-monitor gid. Naga-monitor man si Sir Utay Benedicto sa Victoria Heights, sa may Barangay Mansilingan. Araman si Ma'am MJ Escandido Hildor, naga-monitor gid. Si Ma'am Sir Andy Saludares sa Barangay MH del Pilar sa Pontevedra. May hapon dra ha. Kay Ma'am Vanessa Indocmat Mayo. Kay Ma'am Jinky Dilagdon sa Arizona, USA. Good afternoon dra, no? Real Black sa may Barangay Talakdan sa Kawayan. Good afternoon man. Rhea May Ladio, mayang hapon. See, this time dire kita. Balikan nato ng report ni Action na Zil Minardo sa Patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Sa detalye sa report, Action Zil, mayang hapon please kamin. Action dyan, magapatigayon sang maigwid nga investigasyon ang katapos ng Bureau of Jail Management and Penology angot sa pag-aresto sang Criminal Investigation and Detection Group a Clanfield Unit kag iban pang law enforcement agency sa isa ka jail officer sa Dumangas, Iloilo sadtong Enero 4, 2023 bangod sa pagapatigayon sang gun running activities. Ginsilala ang nadakpan nga si Jail Officer 2 Mark Joseph Baroca, 36 anyos, na designar sa BGMP District Jail sa Barangay Handumanan, sa syudad sang Bacolod, kag residente sa Sitio Sumbingco, Barangay Damsite, Banwa, Morsia, Negros Occidental. Sandig sa investigasyon, si Baroca ang naaresto matapos ginaligar nagbaligya sang 4 ka armas luthang sa isa ka pusher buyer sa balon nga 39,000 pesos. Nakumpiskar sa posesyon sa suspektado ang isa ka caliber 45 pistol na may 2 ka magazine at 3 ka caliber 38 arms or revolvers, 100 pesos na mark bill kag 38,000 kag 900 pesos na budol money. Ginkumpirma ni Senior Inspector Attorney Mark Malabor, spokesperson sa BGMP 6, nga nakig-angot sa ila ang CIDG Aklan angot sa nasambit na operasyon rason nga wala sila nagpangduwa-duwa nga maghatag sang bulig nga kinahanglan sang nasambit na grupo. Nagpanumduman si Malabor sa iban pa nga katapos ang BGMP 6 nga kung mayara man ginaintrahan nga illegal nga mga aktibidades ang personnel, kinahanglan nga untaton na sa mga inibang dapat na mangin maayo sila nga ehemplo sa karamaan. Dugang pa sang spokesperson nga ang pulis sa Kaglayi wala may ginapili kung sino ang manabat kung mapamatud-an nga ini ang naglapas. Balita gikan sa Patrol ini sa Action Zil Minarbo, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol. Muna blaba naton ining mga miyembro ng isang law enforcement agency ginapasakaan na ning sweldo niya, but you are still, or some of you, pila sa inyo padayon sa gyapon nga nag-engage sa illegal nga mga aktibidad. Abi din pagbaligya ni sa mga armas niyo nga wala sa nagakaigong lisensya. This is already considered illegal. By law mo gid ang imo karir sa amo sini nga mga activities. Kamaro kung may ginakulang man ng iban, but you can find other means, no? Basta ipaagi lang sa legal. Alin kay 467 PM nasa La Carlota kuno nagahulaw naman ang ulan. Ay, thank you. Ginabayo ginako na mo sinang balita. Ma'am Veronica Santellan Manukan, good afternoon. Sir Jojo de los Santos, mayang hapon man.
John Peter Salmorin, Flor de Lisa. Naga-monitor sa itong pagpangalagad. Si Ma'am Cecil Bikbik sa Orchids mula sa may barangay Binubuhan. Yan ang iyadra nga mga company o kontropa. May hapon sa inyo dra. Sir Wilfredo Cuello, may hapon man sa Silay City sila kuno. No? Naga-monitor gid sila sa ito naman nga pagpangalagad. Sini nga hapon mga kaaksyon. Si Ma'am Ters Vergara Sancho is also monitoring. Patamyaw ni John Peter kuno si Trapansing, Tapransing, tupad balayan gila kuno sa Singkang, naga-monitor gin. Ha? Kay Kapitan Remy Halaya, sa may barangay Binubuhan, birthday kay Subong, Baukap, may ngapon, may kita dakap. Sir Manjo Arnejo, good afternoon man. Thank you again for monitoring. Si Ma'am Elizabeth Gamala, naga-monitor man. Si Kagawad Imbongjo Campo sa Barangay Maao. And si Kapitan Vito, good afternoon, naga-monitor. Kapitan Ricky Mijares, may hapon man. Si Kapa Boy Pico sa Mansilingan, mga kinakawala ko ginala sa bat, no? Just return call ka karon na Kap, no? Kung ano gid man. Or sa imo galing nga comment, nalipat ko kasi may message. Thank you so much, gin, no? Ano mga kaakson? Action Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Inyo na batihan na kabagusan nga pagpangalagad sa tumaratuntunan Action Reports. Afternoon edition. Melchris kita presentation. Today is January 11, 2022. Salamat gid sa tunaman nga Patrol 2 ato naman nga Nevada Patrol with Action Zil Minardo and Action na Papang Nixon Taho. Mato News Center, Action na Defensor Lisay. Sa kinaandar ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Akson Jan Diaz, nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubuman kon kabudlayan. Hindi ni hampang-hampang ang amon, ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Akson, sa Bacolod Akson Radio.